publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:04. This time check is Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita. Mayong gabi Bacolod, mayong gabi bugas nga bahin sa Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Hulyo 5 tuig 2021. Upod nyo karon nga gabi aksyon, Eden Aboso. Para sa mga Pangulong dinalaan, una kita sa mga balita lokal. Pila ka mga frontline staff sa Silay Hospital positibo sa COVID-19. Padya sa sinuman makatudlo sa ginapanaguan sang duha ka PDLs nga nakapalagyo gikan sa NODJ naglambot na sa 15,000. Sa mga balita national Trillanes, ginakusar si Presidente Duterte kag Senator Bongo sang 6 bilyones pesos nga plunder. Senator Bong Revilla ginhilway sa kaso nga graft may kaangtanan sa PDAP scam. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars. Good evening and happy Monday sa aton siniwa kaksyon. Just another manic Monday. Okay, hello. Good evening sa aton siniwa kaksyon. Basically, may magsunggod. Ay, sorry. May magsunggod nga hindi ko mabasahan ang comment. Actually, kung ano gagwa. Kag sisin ang gagwa sa screen. Amula na siya akong ginabasa. Basulon ta Facebook ay wala na ilagay na ang inyong sining mga greetings, no? Of course, good evening, Danay, Sir Alex Montez, of course. Bia Jonathan, Kumari Eden, ginamonitor lang kami diri sa imong programa. Upod si Tantan kag si Kumari Mary Joy. Hello, good evening dira sa inyo. Kaya Emmy Esmeralda Dolido, good evening man. Kaya Sir Alex, greet niya taga EFC of course. Athea Kim Eriman, hello, good evening. Arman Regalado, sir, good evening. May gabi man. Kay Ernie Tamon, good evening. Always good ga monitor. Shout out lang ko, no. Kay Kagawad Alro Manaay, kag sa handler nga si Leo Tejamo, kag Huribot, sakto pambasa ko, Huribot. Si Arman Regalado, tamyaw niya lang ko, no. Si tamyaw ko si Ruming Gali, Okay, wala problema, basta matamyaw si Ruming. Of course, good evening man. Speaking of Ruming, ang akon dira si mga kamaninuyan, Lieutenant Colonel Romeo Vargas, dira sa may syudad sang Himamaylan. Hello, good evening. Kay Yvonne Boisher, good evening man. Done sharing. Wow, very good. Please sa tanan nga nagapamati gali ha kag nagaltan-aw sa Facebook Live, please do like and share sa atin sini nga Facebook Live para it's more fun in the Philippines basta damo sang nagatan-aw. And of course, good evening man, Major Wilfredo Benoman Jr. dira sa may Banwa sang Valladolid. Kag ara daang Bebs Mangustan, Ma'am Jean Hesulgon. Kag siya sila dira nga mga sisters and mga brother
brother lang kay isa lang. Yes, sa inyong mga comments dira, keep it coming kay basahon lang natin. Of course, Ma'am Luisa Melos, hello, good evening. Kay Sir Melchor, of course, good evening man. Kay Teacher Romela, Ilustre Arevalo, kag sa mga kaupdanan ni Tito Shelo, dira sa may Banwas ang Hinubaan. Nagaano kamo dira, pamati lang kamo sa Aksyon Radio. Kay Francina Tali Bautista, good evening, Mama Au. Sino si Mama Au? Greet lang ko ni Sir Alex Montesa, Mrs. Alvarez, ang Purok Ramilu, Barangay Tangob, yes. Kay Javia, good evening. Always ginaga-monitor ko no sa ton program. Kaginatamyaw niya lang gali. Ang iya sini nga pamilya, nga tutokid nagapamati, dira sa may sityo Ilabu, Barangay Binubuhan sa siyudad Sambago. Pamasa ko, sityo I love you. Sityo Ilabu gali. Aha. Yes. Okay. Good evening man. Sa aton sini nga mga ka-action dira iba nagapamati no. Sa Lagan Radio dira man sa may Banwas ang Hinubaan, of course. Kag sa iban pa na naton nga mga listeners sa may Banwas ang Hinigaran, Kagawad Monico Prudente and Tita Mercy. Good evening dira sa inyo. Kay Lieutenant Colonel Luel Garinganao. Bisan di na siya sa Bacolod, nagapamati na siya. Subong na assign na siya sa sa headquarters. Greet ni Bia Jonathan, si Mami Ems. Hello, good evening. Kay Gina Sumaki Alib, good evening. From Sipalay City. Wow, kamusta mga taga Sipalay? Dira, open na da inyo nga mga beaches. I don't know kung nag-open or sirado pagyapon. Because under sa gihapon sa General Community Quarantine, kita diri tanan. Pero okay lang. Laban-laban lang talaga tayong lahat kay amo ginaiya. Weather lang ko no. Especially nga pinaka-latest gali naton nga update sa mga pamangkot balas ang weather update. Ang bagyo imong posible maglandfall sa Batanes, Babuyan Island sini nga gabi. So most probably makabatsyagid sa pag-ulan-ulan ang dira nga area kay ti signal number 1 to sila gani. Ang signal number 1 ang Batanes kag ang northeast portion sang Cagayan, lakip dirang Santa Ana, Gonzaga, lakip ang Babuyan Islands. So, magwa ni siya posible buwas sa Kagahon kag heading China ni siya. So, kabay pa may ari di palayag ang Weather Bureau nga base sa sulod sang 12 oras ang tropical depression mangini sa ka-tropical storm kabay pa hindi lang kay para hindi na magdugang sa mga palaligban sa ngaton sini nga mga pumuluyo, especially sa ngaton sini nga mga LGUs kiti padayon dan sa gihapon ang COVID-19. Bantayan naton ang mga balita lokal kag karon na lang ang mga greetings. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:13. Detalye na sa ating sining mga balita lokal.
Bangod sa pagdamo sa mga frontline staff sa Teresita El Halondon Provincial Hospital sa siyudad ng Silay nga nagpositibo sa COVID-19, nagpangabay si OIC Chief of Hospital 2 Dr. Marian Maestral sa gobyerno provincial nga kung pwede ang mga emergency surgical operation lamang ang pagabatunon. Sa sulat nga ginpadala ni Maestral kay Governor Bong Lacson subong adlaw Hulyo 5, iya ginsiling nga ila sa karon ginapatigayan ng contact tracing kay disinfection sa mga apektado nga lugar. Ginpanugyan ni Maestral sa publiko nga makig-angot sa emergency room triage o kun Hospital Operations Department, One Hospital Command antes ang pagsaylo sa pasyente sa Silay Hospital nga nagakinanglan sa emerhensya nga pagtatap. Sunod naman kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa mga hospital staff personnel nga nagpositibo sa COVID-19 ang napaidalom na sa isolation sa Mambucal Resort sa Banwa, Sangmorsia. Samtang ginapasaka naman sa 15,000 pesos ang padya sa sinuman nga makatudlo kung makadakop sa ila ng Day Francisco Epogon kag Alejandro Montoya nga nalakip sa nakapalagyo tinalikdan nga semana sa Negros Occidental District Jail. Sa Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio, spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology Region 6, liwat ginmando ni BJMP 6 Director Chief Superintendent Arnold Buenacosa nga dakpon sa anuman nga paagi sa Day Epogon kag Montoya. Samtang nagapati si Duhilio nga may lookout ang duha, rason nga madasig makapalagyo sa kada matukiban nga ila lugar nga ginatiniran. Nanawagan si Duhilio sa pumuluyo nga magbulig kag magkooperar sa ahensya agud matultulan ang ginapanaguan sang duha. Sa iban pa nga balita lokal, patay naman ang isa ka lalaki matapos ginlabo sa Zone 2, Barangay Cabahog, Siyudad San Cadiz, las 9:40 sang gabi, Hulyo 4. Ang biktima ginkilala kay Ronilo Canillo, 49 anyos, soltero kag residente sa Barangay Paraiso, Siyudad Sang Sagay, samtang wala pa makilala ang sospetsado. Sa pagpangusisa sa Cadiz PNP, ang biktima ginlabo sang sospetsado sa makapila ka beses sa wala mahibaluan nga motibo. Giningagaw padala sa Cadiz City Emergency Clinic ang biktima apang gindeklarar nga patay. Ginlas-las naman ang liog sa isa ka lalaki sa Sitio Bonbon, Barangay Marcelo, Banwa, sang Calatrava, Domingo sang alas 4 sang hapon. Ang biktima ginkilala kay Dante Anog, 34 anyos, samtang sospetsado ginkilala naman kay Samuel Dinglasan, 42, may live-in tanan residente sang among nga lugar. Sunod kay Corporal Resty Sebilyono, investigador sang Calatrava PNP, upod inom sa makahulubog nga ilimnon sanday Anog kag Dinglasan sa puluyan sang sospetsado sa nagluntad ang lalisay nga amo rason sa paglaslas ng liog sini gamit ang espading. Ginhingagaw padala sa Calatrava District Hospital ang biktima apang gindeklarar nga patay. Dugang ni Sebilyono, ginhimo sa sospetsadong pagpatay para unahan na lang matapos ginaligar sini nga plano man ini nga patsyon sang biktima. Kaso nga homicide ang atubangon ni Dinglasan nga karon yara na sa paghinakop sang otoridad. Samtang nalumos naman ang isa ka bata nga babae sa Mangrove Plant Nursery Area Aquacards, Barangay 3 sa Siyudad San Victorias, tinalikdan nga adlaw. Ang biktima hungod nga ginhinaguan sa otoridad ang ngalan apang nagaedad sang 12 anyos, residente sa amuman nga barangay. Sa pagpangusisa sa Victorias PNP, ang biktima nagupod sa amay nga nag-duty bilang bantay katunggan apang nagpaligo ini sa madalom nga porsyon sang suba kag nalumos bangod sa mabasko nga pagdala sa iya sang tubig. Giningagaw padala sa ikayong Lawas Medical Foundation apang gindeklarar nga patay. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 1.4 milyones pesos nga balor sang shabu ang nakompeskar sa Bacolod City Police Office sa isa ka bulan nga drug operation. Sino kay BCPO Operations Chief Lieutenant Colonel Lester Liada, 49 ka police operation na napatigayan sa kapulisan sa bulan sang Hunyo. Naaresto ang 62 ka street-level drug personalities laki panduha ka menor de edad. Duga pa ni Liada, naglabot naman sa 71 ka kaso sa idalom sang RA 9165 ug Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang napasaka sa korte. Ginpasiguro ni Liada nga wala nagauntad ng kapulisan sa pagmonitor kag operasyon sa mga persona nga nagainteres sa pagduso kapag usar sang iligal nga droga. Amo muna gani nga mga ginakampanya sa atong mga muna i-eradicate ang illegal drugs sa atong nga area. But then may ada pa gid nga nagahubot kay kabalo man kita nga wala man diri ang laboratory ang sa laboratory. Ang kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Lester Liada.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:18, detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Thank you so much sa pagtanaw. Please do like and share sa aton sininga Facebook Live para damo mong kabalo sa aton sininga balitaan subong nga adlaw. Good evening Danay kay Junjun Mayordomo. Good evening, always keep safe from La Castellana. Ray Baryoga. Good evening man kay Eddie Laus. Ari kami ni Nanay Isabel naga-monitor. Salamat. Hello Nanay Isabel. Good evening. Kay Ernie Tamon, Action Eden, may nalipatan tamyawon ang gwapo namon nga handler. Si Joffrey Helia, always gid naga-monitor si mga programa. Kisa sa amon nga maabot nga eleksyon mo padalaga. Dason lang na mga eleksyon. Ma'am Vanessa Mayo, hello, good evening. Listening from Minnesota State. And of course, Dr. Matthew Mayo, hello Doc. Kamusta na ang tong-tong-tong pakitong itong. Kay Ma'am Christine Menez Villalobos, hello, good evening. Kay Princess Chloe Bedlan, good evening. Pa-shoutout ko no kay Torco Bedlan, kay Juvie Bang Cruz, sang Hacienda Remedios. Naga-monitor gid sila subong. Salamat gid. Of course, kay Laurel Burgas, good evening man. Sa Family Pantaras, dira sa may Barangay Tangub, and of course, sa Silay City, and of course Duran family dira sa may Sumag. Hello. Good evening sa inyo dira tanan. Nagapamati gid mga ever supportive family. Sino pa bing masuportahanay kundi ang magpamilyahanay. Yes, happy birthday sa tanan nga may birthday subong adlaw. Happy anniversary sa tanan nga may anniversary. Happy. Amo na ginang namin sa Pinoy kay basta happy lang ang tanan. Wala ta bugas, ti sadya gini. Wala ta plite, ti sadya gini. Puro lang sadya, wala gid sang kasubo. That's why it's more fun in the Philippines, especially diri sa syudad sang Bacolod, because syudad sang Bacolod is the city of smiles. Pero dapat halong-halong gid kita mga ka-aksyon ha. Kay ara sa gyapon ng COVID-19. Actually sa international news, wala tab international news. Pero tanawon niyo sa aton sininga Facebook page, kay may post ko to. Wala labot sa Delta variant, may Lambda variant naman. Originated ni siya halin sa Peru. Pero, kung maghalong kita tanan, wala gid sang problema. Hindi lang bala ka mo magpalipat-lipat sang pagsuksok sang face shield, pagsuksok sang face mask, kag i-maintain gid ang social distancing. Ang kapit-kapit sa inyo, migo. Daso na lang na, ha? Oo. Good evening man, Raden Bahande. Good evening, Miss Eden. Kagwapa gid si imo. Naga-monitor lang kami diri sa Puro Kabukiran, Barangay Takuling. Uy, parehas ta barangay, diin ka mo dira. Salamat gid. Ang kagwapa na iya. Daso na lang kay basi matuyawan ko. Wala ko di ano ni gani? Louis. Salamat sa pag-appreciate sa akong sininga beauty. Good evening man kay Laurel Burgas. Naga-monitor lang sila gali dira sa may Villa Home, Barangay Vista Alegre. Kay Ernie Tamon, pa-shout out lang, idol tagid ka. Thank you so much Ernie Tamon. Salamat gid ha. Pero may ka mo pamati. Although sa akong idol mo, pero pamati ka lang as a whole sa Action Radio. Okay? Good. Ma'am Vanessa Mayo, energetic si Miss Gorge. You have a great week ahead. Be safe and God bless. Good love. Yes, thank you so much, Ma'am Van. Yes, dapat energetic kita para makalaton bala sa iban. Dapat energize kita. Sorry lang gid sa akon sininga glasses habang nagasakit ang akon nga mata. So please bear with me. Kung hindi nyo makita ang akong beautiful eyes. Wow. Thank you, Gida, sa pagpamati. Always. Minsan, hindi lang ni si Ma'am Vanessa Mayo. Yara. Nagpamati siya. Of course, Maninoy Juan Bolgalio and Maninay Alma dira sa my Las Vegas. Hello. Salamat gid sa pagmabati. Kabalo ka mga ka-action sa iba naton yung mga ka-action niya. Hindi bala parts ng EFC. Grabe ganyan ka-supportive ang aton sining mga
EFC, ang Energy Fans Club, especially sa aton sining mga OFWs, kaya bisan diin sila nagatrabaho man o kung nagapahunay-hunay, upod gin nila ang Action Radyo para hambal nila, hindi lang, they won't miss home. Kaya makabati sila nga nagabalita nga naga-Ilonggo, nan. Actually, nag-evolve na subong ang radyo mo. Pero karon na lang das niya, chika, kaya nagakumpas si Action Oliver. Balita National, pagkatapos gid lamang sini. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:25, detalye na sa Balita National. Ginakusar ni Anay Senator Antonio Trillanes IV si Presidente Rodrigo Duterte kag Senator Bongo sa ang kaso nga plunder nga nagdangat sa 6.6 bilyones pesos angot naman sa kontrata sa gobyerno nga ginadaog sang construction firm nga ginapanag-iyahan sang amay ni Go. Sa ginpakita nga mga dokumento halin sa Department of Trade and Industry kag Commission and Audit, ginpahayag ni Trillanes nga CLTG Builders nga ginapanag-iyahan sang amay ni Go nga si Desiderio Lim ang nakakuha sang 125 ka infrastructure projects ng gobyerno sa syudad sang Davao kag Davao Region nga nagabalor sang 4.89 bilyones pesos halin sang Marso tuig 2007 tubtob Mayo 2018. Sa amuman nga record, gindugang pa ni Trillanes nga CLTG Builders nagdaugman sang mga kontrata sa tuig 2017 nga nagabalor 117 milyones pesos tubtob 251 milyones pesos ang kada isa sa Davao City kag Davao Region. Ginlaragwan ni Trillanes nga pagpangawat sa kabansang pungsod ang ginahimo ni Duterte kag ni Go. Samtang ginhangkat naman sang Malacañang si Anay Senator Antonio Trillanes IV nga magpasaka sang kaso bato kay Presidente Rodrigo Duterte kag Senator Bongo pagkatapos nga ginakusar niya ang duha sang plunder. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga akusasyon ni Trillanes ang 6 bilyones pesos nga plunder sulit lamang sa isa na kamadugay nga akusasyon nga wala man na pamatud-an. Sunod kay Roque, ang immunity from suit sang presidente wala nagkakahulugan nga hindi siya pwede maimbestigahan. Patag ni Roque nga kung may ebidensya gid man ang kaso ang iga-defer lang. Sa iban pang balita national, gilhilway naman sang Sandigan Bayan si Senator Bong Revilla sa 16 ka counts ng graft may kangtanan sa 10 billion Priority Development Assistance Fund o kun pork barrel scam. Sa resolusyon nga ginpagawa Hulyo 1, ginpanugutan sa Special First Division sang Anti-Graft Court ang demurrer to evidence nga ginfile ni Revilla bangod sa kakulang sa ebidensya batok sa iya apang gindinay ang parehas nga mosyon nga ginfile ni Janet Lim Napoles. Ang kaso batok kay Revilla kag sang anay aid sini nga si Richard Cambe ang na-dismiss man bangon napatay sa tung Abril. Madumduman ginakusahan si Revilla nga naga-divert sang pork barrel kay nagahatag sa mga hindi benepisyo sa mga bogus non-government organizations nga naangot man kay Napoles. Sa katapusan nga balita national, naglamot naman sa mas sobra 11.70 milyones ka mga Pilipino na bakunahan kontra COVID-19. Sa records ng Department of Health kag National Task Force Against COVID-19 tubtub Hulyo 4, naglambot sa 11.708.029 ang nabakunahan sa available nga mga bakuna.
Sa nasambit nga record, 8,839,124 ang nakabato na sang first dose, samtang 2,868,905 naman ang nakakompleto sa second dose. Yara naman sa 254,141 ang average rate sa mabakunahan ng individual sa kada adlaw. Padayon man nga ginaengganyo sang gobyerno ang mga nalakip sa A1 to A4 priority groups nga magpabakuna na. Ginapanumduman sa mga nabakunahan nga magsunod sa minimum public health standards. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6 sa 29. Good evening, danay sa may Saragossa Store sa may Libertad. Good evening, danay. Sa kay Marcelina kun Mama Padang, hello, good evening. Kay Angel kag kay Moy Moy. Of course, Jonah Garcia, good evening man sa family Generalao family Badadhay dyan sa Sitio Lunao, Barangay Mainom, Bago City. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Salamat, kid, sa inyo sininga pag-upod sa aton sa pag-ibalaw sa mga balita lokal kag national subong nga adlaw. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition upod sa gihapon, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,